may kakatulog na nga bata? Oo. Do bati ko alin kani kuno kay Nas Bacolod. Do kita duwa ba? Amo gani kaya to kay mus basketballan. Ayo di purma. Ay, hindi. Nakita ko may nagdulong si Imo das dalo mo, purti ka taong nga salakyan. Hindi. Ako yung nag-drive. Ayo di Ay! purma. Lain gid na tingala ko kay naka-egos nga bayo. Gusto ng bal ni Action Nixon tahom. Atutos lang, ready na kami. Din, Magkadtos basketballan. Ayo di purma. bako nagsaka ko digali nakakita ay taga duwa ay nako binagsaka kay lang ala akong parkingan sa dalo mo kita ko tong tao sa salakyan action ni Luzon ba? Oh, helicopter to. Hindi ka nakadlaw ay. Ayo di purma. Hindi ka nakadlaw kami mata sa pad mo ha. Oo. Mayo kay ari ka di ka ginas Bacolod ba? Oo, gabi pa kami di eh. Agab ara ka dagali. Ari ka ba di Japon? Oo, ari pa ko disbong. Tira ka pa picture ka di sa Action Radio di ha? Wala mo nakita profile ko. Ay, why ka pa na why po kalantaw pero dasig ka una ka pasakon ba? Ayo, di Kita ko na si purma. Action Art kag si Action Nixon nagpakudak si dito dapit. Gani? Asling nga rin estasyon, asling kadtok na. Di mayo gali kay ka ari ka di at least makarelax ka Action Nelson makapaliwaliwa ka man di eh. Amo maganit pila ba lang ni kadlaw buwas probably mapuli naman ta kay sa Lunes hapit na ang enrollment dano. Gani. Wala pa way. Sige lang nga, importante ari ka di Bacolod, nakarelax ka, nakapaw na hunay ka. Wala labot sila, nakapa-picture ka pa. Ayo di purma. Nakagaling ko kay naktuloy sa isa ka seminar bla. Oo. Oo, amo na nga naka-chance sa tapit sa stasyon. Gani. Timayo man kay nakapapicture daw gwapo to. Oo, gwapo. Pero nga mga tirada nyo, no? Nakahanyogin kami nga. Oo Hindi kami mapauli, pirmi nga. Iti unay man kamudaya. Ayo di purma. Kala, abi kay gabi na kami. Bacolod Oo. ka na kay Action Rex, si Action na Luzon. Gili, ari des Bacolod, do. Oo. Ang bilas bayad sa paawayid. Ayo di purma. Paayawid na sa bantay. Tayo, musta? Tata subong? Di ko kailangan aris palibos Bacolod dari may Purte lugar yung wala man niya adlaw wala ulan niya. Gani, pwerte ito natabo sa San Carlos, Action Luzon, no? Kay Oo. Lieutenant Colonel Verbo, to bla? Oo, nga lang gani kay nakaluwas to si PD. Oo, si Colonel Malyare. Oo. Sila to mo. Gani, di, ang ano man, curious na ako ni Action Luzon. Ano rason nga nagmotor lang sila pakadto di? Actually, may hilig na sila, may grupo na sila mo. Parehable sila ni Dr. Doc Ramil. Ramel. Oo. Grupo na sila mo, may mga grupo na sila. Actually, hindi man to luglahog ng motor yung sakyan niya, 600 man to, 50cc. Oo, tipang ginaya, pang joyride na. Kag mahilig na sila yung mag cross island la. Kag tigin try nila nga mag-motor pod si PD makadto this province ti muna bala hindi mayong kaimtang muna natabo sila. Kay kundi nang hilig mo actually mas dali mo. Gani. Mas dali kag Pero para sila daw komportable sila Gani. Kaya doon na lang, nakita ang kuman, accident yun siya natabo. Kaya kita mo nagbaliskat, gigaling dump truck eh. Oo, kay nawadan prino. Mm. Tapos may karga pa daan nga balas. Oo. Ti pagkatumba na wala pa gidang balas. Wow. Ti ang ginlikuan nila ni ni Lieutenant Colonel Verbo kag ni PD dito man nagtupa ang ulo sang truck. Ay. So muto nakatabon sakay Colonel Verbo. Di mo gito ang galinan sa iya nga kamatayon. Gani. Medyo masakit-sakit man actually kay manti karon man tani nga adlaw makadto man si si Lieutenant Colonel Misahon sa isa ka pagtelefon kay na kaso lang kay ti ginasikaso yaman to ang natabo dito sa San Carlos. Muna nga wala gid sa kalusot alin pa kahapon.
Kaya tingin ka kilibot, gin man ang natabo, makon mo, sila ba mag-expect nga mo sina, mo nagnambal, kalabanan bla. Aksidente, unay, gidya sa lawas ang tao, No. sinano mo kahalong, kung tiyempo mo, gidya awan, daw hindi mo ginupunggan. Mo gani, bisan gani magbasket ka, Ha? labi na gid kon robo-robo. Abi ko, bisa na basket ka kung gurang-gurang ka na. Ayo di purma. Tigurang ka na sa basket siya, kung kisa hindi ka katumbo, mangtuhod ka na lang. Disgrasya na yun. Di Action Nelson, di na subong ang bangkay na dala na. Actually, nakabalik na sa ilaing giningagaw man to dayon mo. Oo. Pero ang balita nga ihaya pa siya sa may giulngan, anti siya dalon sa sa Manhuyod. Oo. Kay ti taga didto siya mo. Mm. Well anyway, ang mga grupo ay gani nga sa Gata San Carlos makadto man to sa giulngan. To visit bla. Kay Taga Manuyod, gid siya gali. taga Manuyod gid saya. Okay. Kagati previously hipi sa Kanlaon. Oo. Pagkatapos sa Kanlaon, Bali Hermoso, amo na duha pa sa kadlaw sa gihulngan, amo na dayon tabo siya. Ti medyo masakit-sakit na kay ti grupo man mo. Gani. Kita ko gani nag-change gid ya profile picture ang giulungan police. Ang kandila lang bala Action Nelson now. Kaya daw yung masami daw mo na makita ta mo. Oo, basta gani may mga may mga gakalisod sila. Di ba subo man sa ila party kay pagkabalo ko ining sila tanan Colonel Verbo Jr. Do wala hindi bagi sa dugay na ko na sa giulungan do bag-uhan man sa naging silo to gali. Oo, mga 2 days pa lang na sada. Gani. Oo. Kaya man ti ang iya ginayang ginalinan 2 years pa lang nang ila tour of duty mo. Oo. Tapos silo naman sila. Tinatabuan nga dito gid siya kag tula man nga gina-expect mo. When in fact komportable siya kag may peace of mind sila paglakat kay una bis na daan sila lang ni PD. Oo, kung sa security risk gidi kay duha sila ka mga official mo. Taas nga official kaso lang kay gamotor sila wala magani na ka-identify sila. Gani. Wala gid kaya mako lusot na siya San Carlos gani. Oo, wala sa ka-identify nagagi lang saya sa San Carlos. Nagamotor sila bisan dito gani mismo sa sa may area. Wala pa man sa na-identify actually. Dito na sa San Carlos, pag-abot na sa mga mga utod sa mga kuya niya. Kaga mo ang nagkakilala sa iya. Dito na dayon kag ti nabalaan nga si PD kag si si Lieutenant Colonel Verbo. Ang motor nga ginasakyan ang nabungguan sang dump truck. At dito ra nakilala na actually. Pagkakuha sila wala pagijayt kay wala man identification mo. Dito pa kay ginangagaw sila dala sa San Carlos City Hospital Action dyan. Ang iban to ginbili naman lang ganito kay gas-gas man lang to mo. Ang angkas ni Lieutenant Colonel Verbo si Asinyas medyo gas-gas man lang to kag si PD. Ito yung una gid dala natamaan gid si Lieutenant Colonel Verbo. Tiyan mo to sa ginangagaw. So dead on arrival sa hospital Action dyan. Medyo medyo masakit-sakit na sa sa bahin sang kapulisan kay ti opisyal ang ang nabiktima. Muna ang ilang taon pa na kung actually safe naman ang tatlo niya ka makaupdanan aksyon dyan. Wala naman dapat sa problema. Yes, So sa Ilogitaryo, ang pila ka mga isa sa mga problema kag nangin rason depresyon ang gintunaan sa kamatayon sang 38 anyos na residente sang Sampaguita Street sa San Julio sa barangay do sa San Carlos City. Ining 38 anyos nga naghikog
na naghigot sa iya sininga liog sa sablayan sila sininga puluyan kay na alas 9 sang aga. Oo. Ang balita nga nakuha naton aksyon dyan, nga ini siya ang nagpakamatay matapos nga ini siya ang gimbayaan sa iya sini live-in partner Sus! kag iya sini nga bata. Bali, Action Nelson, ang report is duwagid ya. Kumbaga doon naglayas ang asawa ya kagang bata ya. Tapos, siya na nabilin sa balay. Siya na, kag actually hindi ni gabord lang ni sila dira actually mo. Sa, Dira ano nga ba nuwagan ni Action Nelson na? sa siyudad sa San Carlos. San Carlos. Oo. Kag niya si 38 anyos, taga residente ni saya sang Rizal sa Barangay 3. Okay. Kaso kay diri ni sila gapuyo sa may San Julio subdivision bla. Puto sang iya live-in partner. So nagka-problema siya, na-depress muna nga naglabot sa punto nga nagpakamatay sa aksyon dyan. Ay. Muna. Tigaling kay ba siguro may rason man kay ano man tong rason. Kung baga may madalo man nga rason siguro kay nagalin ang asawa. Tapos ba siguro away man siguro Action Nelson kay makumo labot punto nga nagiko gid sa. Oo, kagati amo na gani kon problema depression aksyon dyan dalom na iya mo. Kag kinahanglan mo na iya support system. Oo, amo na sang pamilya mo kag mga friends mo da. amo na problema bala kon wala ka sang kadtuan nga pwede mo ma-share nga gina imo-imo mo lang. Gabing igo si Action Nelson. Oo, kag kon sige-sigiwan mo na kon ano niwang kas na. Kaya wala ka na magkaon, ti ang last recourse ni mo, nga din mo gid makaya, wala ka storyahan, at ngita ka na gid PC Ay. Pero actually, talan nga problema sa kalibutan, may kasolbaran. Naman na hindi maglabot ali sa punto nga mahikog ka. Kay ang hikog, hindi siya makasolbar sa problema. Sa tutuod gid lang. No? Galing kay tikis abala ang ibang nga tao nga wala nagikadtuan. Nga bisan amo nang inano nila mong ang do paminsan nila Action Nelson pamilya ko nagit hindi ko pa madalaganan. Amo gani na isama na kay mo man na usually ang natabo ang sa Calatrava to nagbitay man to sa ano gani sa punuan sang mao gani lalaki depression man to pamilya man problema sa to. Ang katapusan nga report nga sang PNP nga nagpakamatay man ang 16-year-old nga nagpakamatay man sa punuan San Jimelina ginakigan lang sa nanay na depressed nagpakamatay. Ano ba ang party na Action Nelson sa mga akig ano abi kay ang ulihing tubo wasa na anad sa akigay giblay ang halin sang mga akigay gid mga disiplina gid matutuod bala. Subong niya gamay lang nga singal mo sila matyaga nila do gitakluban sa kakalibutan kay ti lain ila standard mong. Amo gani, hindi pa riya sa imobla yung standard mo, bisan sipaon kaya kag tindakan, magisan libod-libod pa yan. Ma'am, babala ko okay lang Ayo di purma. Da pa riyo, ang kilala ko nga, hindi na ako magsakay sa motor, kay mahuya ko magbangon, tumba ko. Ayo di purma. May kilala ko gani, may kilala ko, hindi naliwat magsakay sa pick-up. Ayo di purma. Hindi sa liwat magsakay sa pick-up. Kung digto sa highway ka na bay. Gusto digto sa rough road lang. Ayo di Hindi na sa purma. gana magagito, kaya kagi sa trangkan, din sa gagwa. Hindi na sa maglabay sa highway. Kaya bala kung highway, kuno do ang dalagan 120. Kung rough road yan, tag 20, 30 lang. Ayo di purma. Uy, na mga ano. Kilala mo na. Kilala mo gina. Kilala Ay mo na, gina. di kay kung highway ka, karira na saya. Kaya kung highway, kuno dumaya ka mo, mga piyot mo. Ayo di purma. Kay kung highway action dyan, hindi makapoy mo. Hindi Pero maka... kung butas sa road block, kay sige ka class, kay sige ka kambya. Hindi, kaya kung rough road Action Nelson, ang lakat mo do ba? Kung highway, ang lakat mo do kabayo. Ayo di purma. Hindi niya sa gusto sa kabayo, kaya ang balik ko no gusto niya pa mabuhi, bla? Di mo, amo ng mga mayo, ng mga tao. Oo, ang ambal ka sa istorya na,
Tingala ko no sila nga dito yung kuno gusto pa agyon sa amo ni kaya balak no shortcut ni kuno mong ang alagyan ni shortcut ni. Oo. Dito nila ko no malabay. Shortcut kini katapusan rough road ang dalan. Purma. Madumduman ko na blang alin ko sa Orientals Dumaguete. Tigin kayo ang highway sang Gihulngan. Ambal sang tao di kagi siro kay dito nalusot sa Amin Highway. So sige man ang sunod ko sa dalan nagabot ko sa bukid ya. Siling isi doon naglapaw ka na. Ari ka na isi pabukid siro. Lain na galing nga ruta yung mga Lain lusot na ka. galing ruta. Ay. Yung boat lang. So nagsun dyan ang pila ka mga informasyon nga balita madulo naton karon nga gabi Saturday night patrol. Gikan diri sa aton namtangan ka-aksyon niya Nelson pati nyo na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Live Patrol! Salamat gid sa report ni Aksyon Nelson Pateño gikan sa First District sang Negros Occidental. Angot sining isa ka lalaki na ginaligar ginlayasan sang iya mismo nga asawa kag sang iya nga bata mga kaaksyon. Nagsoprer sang depresyon ang resulta naghikog. Amri ang balatom la perme ang paghikog hindi ang solusyon sa pagsolbar sa isa ka problema. Nga man, madula tod ang imong nga problema, pero dula ka man sa kalibutan. Amo na, dapat din naton pag-iris pati nga aton kaugalingon. Because tandaan na naton, bla on a positive note. Guro lang taon naton sa positibo nga butang. Na ining problema ginatag ina sa imo kay kabalogid nga masarangan mo na ito bangon. So obrahon nimo, hindi mo pagparagyuhan. Ato ba nga tub-tub masarangan. Baka nga, ang akot nga pamilya to kay wala mo kung nilaginabuligan. Hindi mo sina. At the end of the day, ikaw lang mismo, ikaw ginamatubang sina. Sinara sa likod mo pamilya mo, support system mo na para mabusi mo nga moral, mabusi mo kumpiyansa, bala nga masalangan mo tubangon ang isa ka problema. Because at the end of the day, ikaw nagyapo ng matubang sina. Gamnang niyan ba naton permi, hindi ni solusyon nga itong naton nga paghikog ko nga suicide, bala. Aso na tanin naton sa paminsaro naton ng amo sinang abutang. Dikto kita yaho, imbis nga mag-amo ka na, manumdum kasi ng abutang, manumdumon mo ng posible nga mga solusyon ng ibrahon nimo para masolbar ang ina nga problema. Bisa na ano pa kamalaot, bisa na ano pa kalaing sa sitwasyon, bisa na pa kabudlay. Always think and go on the positive side of the story. Ito sa muna yung makabulig sa imo mga kaakson, no? Dirita na kito kaginutok na sila gliho. Good evening dira kay Ma'am Evelyn Sinaon. Good evening Action John. Ari la kami ganina na Evangeline. Ga-monitor sila kuno sa Purok ga Isano sa may barangay Alihis. Diri sila sa may Bacolod City mga kaakson. Safe travel dila ha kay Ma'am Jinky Dialagdon. Halong gid sa pagbiyahe Ma'am na Star Mayo. Ma'am Star, Ma'am Vanessa, halong-halong gid sa mga travel. Teresita Yang, good evening. April Mandiuya, mayong gabi. Jocelyn, good evening. Naili Darirak, Daridad. Mayong gabi Action John, ginatami ko lang papaya ko si Edmundo Claridad Gili. Claridad sang Tabunan, Bago. Titoy ko na nga si Buddy Labrador sang Las Piñas, Manila, agapaurok-urok gid pamati. Alin na kay, Nailid Claridad. Methylene Cepeda or Daniel, hotline number 09637570-874. Fernando Lombre, good PM sir, Liog Tamyaw, Sanday Jovit Lombre, Neni Medele, nombre tanan, nga sa Dakotan, Dako, Silay City. Ay, may gabi dira sa tanan nga taga Dakotan, Dako sa Silay. Wilma Laudit, good evening Jackson John, kapamati kami diri subong sa imo. Thank you so much. Radiant Tan Villalon, watching live from Barangay Purisima, Manapla. Thank you so much sa pag-monitor.
Cecil Bikbik, may gabi Sir John Tamyo ko lang da sa Orchids kag Yellow Bell sa Barangay Binubuhan. Sa bago si Tining nakatune in gid sa Family Emilia Maglantay. Kag sa ilan ni Emilio Toquillo kag Morena sang Lunoy Binubuhan kag ilan chay Emma kuno Francisco sang Maria Carmen ang panamya halin kay Cecil Emilia. Maria Olvido Oquesa Greenaction John monitor lang ang tanang niya pumuluyo sa Hacienda Luguay mayong gabi. Ma'am Elizabeth Gamala, good evening. Have a blessed weekend ahead. May God bless us all and more power. Habang ni Ma'am Cecil Bikbik, number 1 gig ko nung sa Barangay Binubuhan, ang Action Radio. Greet niya lang kung pumuluyo sa Hacienda Talaptapan, Binubuhan kung aga, arangkada, kada aga. Ay, perte, naga-monitor gid sila. Linita Pilya, good evening. Ang iban, dugay-dugay naman. I-check naman natin mga ka-action ng report. Hindi ka naman ka-action Roger Gutierrez sa 2nd District sa Negros Occidental. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Action Roger, mayang gabi. Yes, aksyon dyan. Mayang gabi kay mayang gabi sa aton mga ka-aksyon. Sa aton aksyon dyan ng mga balita, Cinema 3 on. Ang ini may kartunan sa patigay ng operation sa Bantay Dagat. Dahil ang mga kapulisan man sa syudad sa Cadiz, din at kitagayon sila nga makatakop naman. Sang ining nagbayular bala sa aton sila nga lahi sa kadagatan. Dahil operate kaina mga alas 4 taklas ng hapon, sige lamang adlaw, picture 16. Ang City Agriculturist Office ini sa pagpamuno ni Mr. Jalbos de Monteverde kag sumuman sang kapulisan man upod sa kay Police Staff Sergeant Fernando Marpa, police assigned sa bahin sang aton siring nagakampanya sa kadagatan. So sa report, may 4 ka unit sa mga fishing boat nga trolling ini. Amo ning motorbangka Serian 1 nga paragihan ni Cristina Cordova sa Procawa Barangay Zone 2 o kon Barangay Zone 6 kag subugman ining si ang ikaduha ang ginaman naman ni Lorenzo Villegas Jr. kag ini motorbangka GB nga ginaparagyan pagid ni Edwin Ayunting sang Purok Molinaw Barangay Zone 6. Ang motorbangka Michelle 4 ginaparagyan man ni Redmar Curativo, ginaman naman iya ni Mark Solidad sang Purok Italon Barangay Zone 4. Ang motorbangka nga Novi nga maniho naman ukon ginaparagyan naman ni Vivian Batu Batan, ginaman naman niya ni Jennifer Pitugo sa Purok Italon Barangay Zone 4 tanan. 4 kayo sa mga fishing boat ini nga sa diin sa report nagbayular ini sila sang fisheries food sa bahin sang kadagatan sa may Barangay Bangkiruhan. Kag suro pa sa report nga ini ang 4 ka mga motorbangka ang karon gin custody sa City Agriculture Office diri sa may syudad sa Cadiz. Subject sila nga pagpasakal sa kaso. Na-recover ang ila sini nga mga fishing paraphernalia, mga pukot kag subong nila sini nga pampot karon na yara naka-custody man sa bahin sa Bantay Dagat nga naka-base diri sa may bahin sa Punta Cabag Barangay Zone 6 action dyan. So far tayo muna ito madulong nga report, balita informasyon gikan diri sa may syudad sa Cadiz, Ortiga, probinsya sa Negros Occidental. Para sa Action Net Patrol, ini sa Action Roger Gutierrez nga report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radyo. Night Patrol! Salamat gid sa report ni Action Roger Gutierrez gika naman sa ikaduhang distrito sa Negros Occidental. Good evening kay Hennessy Magalona. Mayang gabi, thank you sa pag-monitor. Diding Alhamento, good evening kaporok-orok man. Marilo Tavilla Catino, good evening Action John. Good evening dira sa imo ma'am.
Action John, good evening. Nag-monitor kami din North Terminal. Mga taxi di kadamo kuno subong ho. Pag-greet lang sa Granada Heights si Narsing Ferrer. Kag Nora Ferrer. Kag migoy ko nga taxi si Rene Lasio. Ang nag-porok-urok si Concordio Mangubat alias Nonoy Mangubat. Jane Solgon, Ma'am Jane, good evening. Angeline De La Cruz, gapadam, yaw lang ko ng family Martezano Morena. Ang iban, dugay naman. Sa pagbalik nato na balik ang report sa bato with Action, kay Action VJ, posible. Sige, pagbalik na lang kay Action VJ, good Action Henry. Balo nato ng mga balita ng tipon sa aton nga pagbalik diri sa Action Night Patrol. Action Night Patrol! Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases, ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Aksyon! Action Radio Philippines Standard Time, las 10:53 na. I-check na natin mga ka-aksyon na report gikan naman dito sa 5th District ng Negros Occidental. Ang report ni Aksyon VJ Apasible. Una sa laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action! Night Patrol Field Reports! Action VJ, mayong gabi. Isa ka maulanon nga gabi Action John kag asod-asod na nino nga gabi nga naka-experience kita iya sang maulanon nga panahon no dulot ini sang southwest monsoon. But anyway, Action John, isa iya ka cleanup drive ang ginpatigayon sa makatapo sang Himamaylan City Fire Station sa pagpamuno ni Inspector Ronnie Malihan. Ini may angot sa gihapon Action John sa nagapadayon no nga PCR month celebration sang kapulisan. Ang nasambit nga cleanup drive Action John ang ginhimo iya sa may bahin sang Barangay Agisan sa syudad sang Himamaylan. Sa pihat nga bahin Action John, isa iya ka vehicular accident ang nagluntad sa may Villa Santa Maria subdivision. Sakop ini sa sang Barangay Santo Rosario, Banwa sang Binalbagan. Ini natabo takna alas 6:32 kahapon, July 15 tuig 2022. Suno sa report ni aton sini nabaton Action John, ini ginalakipan sa duha ka mga motor sa dinang isa sini hinali na lang iya nga nagliko pa merkado kag didto na kag nagbuguanay ini sila. Suno sa information, gilayon man ini nga gindala sa Binalbagan Infirmary para sa nagakaigo nga pagbulong kay manti suno sa traffic investigator. Minor injuries man lang ini ang naagom nila. Kagaina
pakigangot man kita sa Isabela DRMO, gina-check ta action dyan kung balag kamusta ang pilag ka mga suba dito, no? May bagtaas balas ang level sa tubig. So suno sa information ila sinigin pakigbahin sa aton, so far no, tubtob sa siniyang mga tinion, normal ang sitwasyon sa pila naton ka mga suba dito, and matawhay man ang ila siniyang area of responsibility kag ginabisuhan lang nilang publiko action dyan nga mag-ulo aligmat lang sa tanang tion at kay manti hindi manami ang tiyempo sa siniya nga mga inadlaw action dyan, ano. And then at the same time gina-check ta si Police Captain Joseph Partedas, ang hepe sang Isabela PNP, kung sa din ginapamangkot naman siya kung balag kamusta ang banwa in general. Suno sa hepe action dyan, wala man sa mga petty crimes or any police reports ka na record sa ila siling estasyon, and nagpabilin nga generally peaceful ang banwa sang Isabela. So ginapasalamatan tagida no si Police Captain Partedas no for answering my call, kag ginakabisan na kapoy ni siya kay manti kung madumduman naton ang tanan ng mga COP, naghalin sila sa mga Iloilo mo because may validation nga himo dito. And thank you no Sir Partedas sa pagsabat sa akong inquiry bisan pangati bago ka lang gid nagabot dira iya sa may Isabela PNP. So far action dyan, amo na yung balita nga madulong ta iya para sa pagpangalagad sang Action Night Patrol. Ini si Action VJ Apasible, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Salamat sa report ni Aksyon VJ Apasible, gikan naman sa 5th District sang Negros Occidental. This time, i-check naman natin ang final reports ng aton nga patrol. Final reports ng aton patrol to Crosswind Patrol upon kita kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Dale! Yes, action dyan. Required sa gihapon ang traffic enforcer nga si Chris Aragon nga mag-sumeter sa nga explanation na matapos nga nagpapanawag si Bacolod Mayor Aldi Benitez sa show cause order nga nagamando siya nga magpathaga sa iya sining bahin. Ang ginamention din nato na muna siya ang natabo nga pagbaisay between traffic enforcer Aragon ag sang PUJ driver kag sang asawa action dyan sa tinalikdana nga mga inadlaw. So kay Police Major John Libang Hepes or pamuno sang Bacolod Traffic Authority Office, apisar nga nakapathag na si Aragon sa iya kung ano ang natabo, pero since mayroon sang show cause order, kinahanglan sa gihapon sini nga mag-comply sa mando sang alkalde, no. Apisar nga mayroon na sang areglohanay nga natabo kahapon nga adlaw. Gingklaro man ni Sir Libang nga wala ini sang otoridad nga magpatuman sang sanction action dyan batok sa traffic enforcer kag iyan ay ginatugyan kay Mayor Benitez kung ano ang mangintikang ngaya sini nga paghimuon, pero ginalantaw dili ni Sir Liba nga posible i-reprimand damang ang traffic enforcer since mayroon gid man sang lapse action dyan ining regular na traffic enforcer kasansang pagtaas sinisang sini nga tingog sa natabo nga pagbaisay tinalikdan nga Miyerkules. Aring tingog ni Police Major John J. Liba ang pamuno sang Bacolod Traffic Authority Office. Ang gina-refer mo nga sanksyon sa operational control ko, bilang ako yung operational control manangakon siya. So I'm not authorized to mag-impose siya sa penalty. Pero nakita ta, may aragin man siya nga gamay nga lapses. Considering nga video nagtaas sa tingog with shows nga may gamay sa nga lapses, no? Because man na-trigger, pero ang yes na damot na recommend namon, ako lang sa part ko, kay since may authorities na to impose, amo na gani nga ma-apply kay ito after submitting na siguro sa iyang affidavit kay Mayor, it's up to them, kasi damot na siguro reprimanded siya, pero on my part, ginwan ko na siya, and then at the same time, ang bilang operational control, ang aking action taken, or bilang penalty siya, muna ilayo ko lang siya sa post, kay operational control man lang gumo. Administrative na dito niya sa City Mayor, so siguro we'll find out kung after na yung mga pasa niya sa pasa niya ang iyang affidavit, then basta si Mayor na depende na siya kay Mayor pag-assess niya kung tanawin niya ang iyang rason. So
Amo na sa so Action dyan, portion ito lamang na sa kung na tinog ni Major Libaha pamuna sa bitaw. Samtang sa bayan sang Police Station number 2, may rasang isa ka attempted hold up nga nagluntad sa may 23rd Lacson Street. Syudad sa Bacolod Action dyan, taknalas 7 subong gabi Sabado. No? Opisyal nga nagpa-record sa police station number 2 ang biktima nga si Venus Anacleto, 23 years old. Kaga nag-aboard dira sa may 24th Lacson Street. Action dyan, isa ni siya ka part-time nga ESL teacher nga nagatrabaho dira sa may area sang Art District sa may barangay Mandalagan. According diri sa biktima, pakadto na siya kay na siya sining lobrahan padulong ko sa Art District sang ni siya ang nagsakay sa isa ka tricycle, pero ang tricycle mayara na daan action dyan sa isa ka wala makilala nga lalaki nga pasahero kumbaga, no? So, according diri sa biktima, ginhambalan siya sa tricycle driver nga unahon kuno dulong ang lalaki sa pihak nga bangga kag sang dito na sa madulom nga area sang 23rd Lacson Street. Nagdeklarar na sang hold up action dyan. Ginsaysay diri sang biktima nga gintinguan nga kwaon nga sining gamit action dyan like nga sining cellphone o galing na timingan man nga mayari diri sang isa ka gwardiya malapit din lamang sa lugar sang insidente kag isa ka food panda rider sa diin ginlagas nila ang tricycle. Ang security guard nagsakay na siya dyan o nagangka sa food panda rider kag ginlagas nila ang suspect nga nagpalagyo. Bali cellphone gilamang ko tanay nakuha sining mga suspetsado o galing sang ginlagas ini sila sang tricycle sang motorsiklo food panda rider kag ang kasang security guard ginhaboy nila action dyan ang cellphone kag dito na recover ang item sining biktima. Tiyang mo lubos ang pagpasalamat sa biktima sa food panda rider kag security guard nga nagbulig sa iya matapos nga na-recover ang mga item. Pero opisyal niya siya nga na-record sa blatter entry sa police station number 2 action dyan. Mga update, kabalita gikan sa patrol, ang ka-action niyo, Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Good night, ka. Salamat gid sa report ni Action Dale Salazar. Final report sa aton nga Patrol 2. Kag inyo nabatian ang kabugusan nga pagpangalagad sa aton platuntunan na Action Night Patrol Sabado kida nga edisyon Hulyo 16, 2022. Sa liwat madamo nga salamat sa Patrol 2 with Action Dale Salazar and Action Papang Nixon Tahoma. Aton nga News Center Action on Defensor Lisay. Diri sa studio ay Master Control Technical Side. Upod na aton Action Henry Spolgar kag Action Christian James Binares. Aton mga Action Correspondent Action Nelson Pateño, Action Roger Gutib, Action VJ Apasible. Sa lawat madamo nga salamat mga ka-aksyon sa ngalan sa inyong regular nga anchorman Action Eric Magbanwa. Ako naman ang inyong alagad sa kahanginan Action John Diaz. Sa lawat happy weekend mga ka-aksyon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippines Standard Time nas 11:03.